Bata nga may problema sa tagipusoon ang pag-aoperahan sang libre sa South Korea. Friendly ties sa tunga sang South Korea kag Pilipinas, mas pasanyugon pa. Yaring balita. Magamay para sa edad ang 5 katuig nga si Zen Mary Kathleen day palubos sang Dumangas, Iloilo. Ginbata ini nga may congenital heart defect o compacted ductus arteriosus. Agun mapalawig ang iya kabuhi, libre nga operasyon ang igapatigayon sang Seoul National University Hospital sa idalom sa Overseas Child Support Project sang Medipeace, isa ka Korean NGO. Ang nasabat gid ang akong gina nga operahan siya nang buot lang siya. Kag maging success ang operation. Masami ini nga ginaubo, sipon kag nabudlayan maginhawa. Ang iya corazon has to pump more compared sa normal na heart. No? Amo na nga daw wala sa nagtako ulit sa iyang edad. But this will soon be corrected with that operation. Ang NGO nagabulig sa mga pasyente nga Ilonggo sa sulod sa masobra 6 na katuig. Nagbulig ini sa pagpasanyog sa mga pasilidad, ilabi na sa mga rural health units sa probinsya sang Iloilo. Ang Universal Healthcare Project ang nakadonar na sang kapin 12 ka mga ambulansya sa mga nagkalain-lain nga medical facilities sa Iloilo.